Hi! Kamusta kamo tanan? Ang ngalan ko si Adrian. Masturyahanay naman kita parte sa pahamot. Ini nga pahamot nga luyag ko istorya sinyo subong tawag siya Rare Carbon for Men. Iya ni siya ni Afnan. No? Te, kung suksukon mo ni, bale maging astig ka sa akon. Kay balaan mo, makusog ni siya sa paha nga hamot. Paha nga medyo matamis, kag medyo mainit. No, kinapanumdum ko ang mga tao ng mga biker na nga may leather jacket sila nga ginasuksok. Bow, no, do astig ka simutan kay do palariho ka sa ila. Ang angay nga temperatura nga suksukon mo ni is between 50 degrees Fahrenheit to 70 degrees Fahrenheit o kung 10 degrees Celsius to 21 degrees Celsius. Te, pangtugnaw ni siya, kag angay ni siya kung gabi, labi na gid kung may date ka, no? Kag mapormahan mo gid siya, labi na gid kung magsuksok ka man sing jacket nga leather, tapos spray mo ni siya sa imo, bow, manami gid. Te, anong iya nga mga nota? For the top, we have leather, violet leaf, nutmeg, kag cinnamon. Bow, sa sugod pa lang, makusog na ang paha, tapos may ara pa spices. Now, for the mid, we have violet, agarwood, rose, kag cedar. Na ang rose, gahatag sing iya nga pagkatamis, pero hindi man sado kusog, no? Kag for the base, we have sandalwood, amber, kag vetiver. Ang amber, ang gahatag sa iya nga pagkainit. Na, te, manami ni siya, bisan ang okasyon formal, pwede man ni siya. Kag madugay ni siya nga pahamot mga 4 guro o kung hasta 6 ka oras ara sige apon sa imo nga lawas, no? Hindi mo man gid kilanan mag-spray gid sing madamo. Te, kung namian ka mo sini nga pahamot, pabalaan nyo lang ko. Kag kung may iban pa ka mga pahamot nga luyag istorya sa akon, ibili nyo lang sa comment section. Sa daso naman, bye-bye!